Gendepensa naman ni House Lead Prosecutor Representative Jerbel Westro ang naunang online post ni House Private Prosecutor Attorney Amando Ligutana kung sa diin hindi mabaton nga paggamit sa mga nagapatalang nga mga pamangkot sa korte. Suno kay Westro wala sang probisyon nga ginlapas si Attorney Ligutana may kang tanan man siya post sa social media. Ginaso naman sa mamalida nga ginadumilian lang amo ang pagkomento sa aktual nga mireta o kung substance ang kaso. Sa baylo sunod sa iyang online post ni Ligutana ang nagasulod lamang sa procedural matter agod maklaruhan ang pamangkot sa publiko kag hindi ang mga subject nga pagabutuhan sa mga senator judges sa palaabuto na. Sunod sa iya basta procedural lang ang isa ka komento kag wala nagatumod sa merit ginapahanugutan ini sang role sa Senado bilang impeachment court. Sa piyak sini luyag man sunod siya sa House panel nga makaangkon sa mathag nga giya gikan man sa korte angol sa subjudice rule para sa masugot nga pagsulod sa amo nga pagsulundan.